Magpreparar kita sa tanan nga tion, agud hindi kita makibot sa pagbalik sang Ginoo. Sundon nato ng mga ulipon nga nagahulat sa pagbalik sang ila amo. Nagabantay sila, wala nila ginpalong ang suga sa tanan nga oras kon mag-abot ang amo. Sa pagtuktok dayon mabuksan ang puwertahan, kagbulahan sila sa iya pag-abot. Bulahan gidang ulipon nga nagabuktaw kag nagabantay sang iya pag-abot. Hey! Kayang matuod, magapreparar ang ila amo sa paghulat nila nga may kalipay. Papungkuon niya sila sa iya lamisa, kag siya mismo magaserbisyo para sa ila. Bulahan gid sila, bulahan gid sila, kon magabot siya nga sila nakahanda. Bisan sa tungas ang gabi, ukon kaagahon man maging handa. Permisang iya pag-abot. Tandaan nato nini, kon nahibaluan sang tagbalay, kon ano oras mag-abot ang makawat. Bantayan gid niya ang balay, agud hindi makasulod ang makawat sa panimalay. Gani magbantay gid kita, kaysa oras nga wala ginapaabot. Si Jesus nga anak sang Dios mag-aabot. Kayang matuod, magapreparar ang ila amo sa paghulat nila nga may kalipay. Papungkuon niya sila sa iya lamisa, kag siya mismo magaserbisyo para sa ila. Bulahan gid kita, bulahan gid kita, kun magabot siya nga kita nakahanda. Bisan sa tungas ang gabi, ukon kaagahon man maging handa. Permisang iya pag-abot. Ginoo, tagai kami sang kaisog sa paghulat nga may pagpaubos. Tagipuson nga permi nagabantay, paglaong nga hindi maglusay. Kay ikaw ang amo namo nga magabalik, kay ikaw ang amo namo nga magabalik. Sa tion nga wala ginapaabot sang kalibutan. Kayang matuod, magapreparar ang ila amo sa paghulat nila nga may kalipay. Papungkuon niya sila sa iya lamisa, kag siya mismo magaserbisyo para sa ila. Bulahan gid kita, bulahan gid kita, kun magabot siya nga kita nakahanda. Bisan sa tungas ang gabi, ukon kaagahon man maging handa. Permisang iya pag-abot. Magpreparar kita, magbantay kita, maghanda permi, hindi magpaluya-luya, hindi na magduha-duha. Kristuhanon siguraduha, kay mag-aabot ang anak sang Dios sa oras nga hindi naton ginapaabot.